Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema.
karon sa kasugpon sa ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Siyang mapatay ang utod nga lalaki, nakibot na lang ang asawa kagabataan sini nga nasaylo na sa ngalan sang ilatiya ang tanan nga propiedad. Pero wala sila sang mahimo, kay legal kuno tanan ang pagpanag-iya sang ilatiya. Sang uli, Jack, na-aksidente ang magulang nga babae. Nabungguan sang salakyan ang iya ginasakyan. Pero ang nagwa nga balita, nga hungod nga ginbungguan ang salakyan. Gintuyo gid nga patyon ng babae. Kag wala pa maisahan katuig sugod sang mapatay ang amo nga babae. Nagasawa na sang hoben ng abogado. Kag sila nasubong ang nagaupod nga duha. Kag nagapanag-iya sang tanan nga propiedad sang iya utod. Amo ba? Oo, Jack. Supong, abi mo, dalagko ng kabataan sang napatay nga lalaki nga utod. 3 sila kabilog. Puro mga profesional. Puro naman may kwarta. Kag ang isa, ang damo gid kwarta, kay nakapamana sang foreigner nga damo kwarta. Nga ginaistorya mo yun sa akong Montesa. Kukuwan, Jack. Luyag sang mag-utod nga makatimalo sa nagpatay sa ilamay. Kag sa tiya nila. Amo ba? Kag luyag nila bawion ang propiedad sa ilamay kag tiya. Na dapat sila ang nagapalag-iya. May 5 milyon sila nga ihatag, Jack. Para sa ulo sang abogado. Ano? Oo, Jack. 5 milyon! Ara na nasa bangko, Jack. Madugay na ina nga gindeposit. Paano mo nahibaluan ang istorya si Rabotesa? Kag paano mo na siguro nga matuod ang ginasugid sa imo? May suod ako nga abyan, Jack. Ugaling patay na siya. Siya ang nagpakilala sa akon sa 3 ka mag-utod. Kag naistorya gid sa akon sang 3 ka mag-utod ang tanan-tanan. Kag makita ko sa ila, Jack. Nagasugid sila sang matuod. Gan pa check ko kung matuod ang ginasugid nila sa akon para sa abogado. Kag wala sila matuod nagabutig, Jack. Matuod ang tanan-tanan nga ginsugid nila sa akon. Pati ginasugid nila nga ang abogado gid ang nagpapatay sa amay nila? Oo, Jack. Konfirmado. Paano mo na siguro? Tungod kilala ko ang birador nga nagpatay sa amay sa mag-utad. Ha? Pati na ang nagpatay sa tiya nila. Amo ba na? Oo, Jack. Kilalang kilala ko, kid. Kag siya mismo ang nanugid sa akon. Nga sila ang nagpatay sa mag-utad. Kung mga ulihing tubo nga birador, kilala ko. Pero ang mga may edad na, kag mga gungan naging nga birador, kunos ang una. Hindi ko makilala. Veterano na siya nga birador, Jack. Kag siya ang pinaka. Ginasaligan sang una ni Madam. O galing patay na siya. Kilala ko? Sino siya, Montesa? Well, ang imo amay, si Valentin Fanega. Ano? Oo, Jack. Sigurado ka, Montesa? Oo, Jack. Tungod mismo si Papa mo ang nanugid sa akin. Sa mag-away sila sang una ni Madam. Tungod sa imo, sa ako nagtrabaho si Valentin. Nahatagan ko pa siya sa obra.
Kagang trabaho nga nahatag ko sa iya, ang fiskal dito sa Negros Oriental. Ha? Nasugid niya sa akon, Jack. Ang natrabaho niya, sang araw pa siya kay madam. Kagbisan wala pa siya malugid sa akon. Nakahibalo naman ako nga daan. Kabalo ka naman. Nagahibal-anay sang ila obrang pareho sa ila. Abot ko ang lakat ni Madam Jack. Kag nakahibalo ako sang ginatrabaho niya, pati na ang mga gintrabaho mo sang ara ka pa sang una kay Madam Jack. Montesa, Oo, Jack. Oo. Amo gani. Ito ba kita ako nga tani makaupdanay man kita ubra. Kag natabugid. Hindi bala. Kag nalipagid ako nga natuman ang ginhandom ko, Jack. Nakaupdanay gid man kita. Nasugid ko na sa imo ang tanan, Jack. Ha? Tanan-tanan. Nasugid ko na sa imo. Parte sa luyag matabo sang mag-utod. Sa subong, amat-amat na nga nagalalabog ang iban nga propiedad sang abogado. Tugod adik ang iya na pang-asawa. Kag halos kada gabi-gabi, nagalakan sila sa kasino. Kag sa pila ka adlaw, basing maubos na lang ang propiedad. Ayhan pagid kung pati ang abogado, mag-entra pagid sa bisyo nga shabu. Oh, Jack. Luyag sang mag-utod nga patyo ng abogado. Sa sekreto nga paagi. Kag maayo, kag pino nga paagi. Ya hindi sila maumid. Hindi sila mapasibangtan. Isa lang katawo. Ang nahibaloan ko nga makahimo sa luyag nila matabo. Kag ina, ikaw gidlang Jack. Montesa, Ha! Si Jack balaan gidlang ang may kapasidad kag ikasarang nga maghimo sila.
Bisan 5, wala buhin, Jack. Limpyo mo nga mapaton ang 5 ka milyon. Kung batunon mo ini nga obra. Paminsaron ko, Anay Montesa. Well. Sige, Jack. Hindi ko ikaw pag-apurahon. Mahulat ako kung saan o ka madesisyon. Okay. Take your time para sa pagpaminsar sang madalom bahin sini. Bisan ako konforme ako nga obrahon mo ini, Jack. Tungkol malain nga tawang abogado nga to. Kagang mga malain, ginapanas diri sa kalibutan. Tayo ako. Nga hindi ka manluyag sa kamusina nga trabaho. Pero kahit pa naman ako, nga hindi ka man magpasugot, nga mag-eksister ang mga malain na tao. Paminsaron ko, Anay Montesa. Pero kung may ara malang iban nga maobra sina, ihatag nila sa ina. Wala sa iba nga makaobra si Jack eh. Ikaw gid lang. Kaya kung may nakita ko nga makasarang sini, pinatag ko na tani ini sa ila. Sa una pa. Ugali kay ti wala eh. Wala gid siya. Wala sa makaobra sini, kundi ikaw gid lang. Kabalo ka, Jack. Naluoy gid pala ako sa magutod. Nahadlok sila nga base. Mahibalaan nga sila ang nagsuko para ipapatay ang abogado. Ina ang rason nga luyag ko ibutang sa siguro ang tanan. Ina ba lang matinlo nga trabaho ah. Wala hasol, wala sabit. Kaya ikaw lang nabalaan ko nga makahimo sinadya. Ikaw Paminsaron ko, Anay Montesa. Isa pa may trabaho ako subong. Kabalo ka man sina. Hindi lang mabalaan, manawag si Sir. May trabahoon kami. Ate, sige lang. Patawahiling, Jack. Wala gid man inagin na dalian. Bisan madugay-dugayan, okay lang na. Basta matuman lang ang luyag matabo sa mag-utod. Hello, boss ninyo. Away pa, boss. Wala sa salig ang animal sa akon eh. Banda ko, boss. May item pa siya nga suluyopon. Kag may kwarta pa siya nga ginagiyo. Ano pa, daw wala sa sanggana sa gina-offer nga bulig sa iya, boss. O kung ba sinagaduda sa sakon, boss? Ano pa, hindi siya makikita sa akon? Ha? Uy! Gusto ko matuog, boss. Sige. Amo lang iambal ko siya. Oo, boss. Oo, sige. Oo. Kung makita lang kami karon, boss, inasiguro ko sa imo. Patay siya, igo ko bayaan. Oo, boss. Oo, tawagan ko siya. Oo. Diskartihan ko sa Mayo. Para magsakay siya, boss eh. Okay, boss. Oh, sige. Bye. Tawagan ko luwat si Kulot. Ilaon ko pala siya para makikita sa sakon. Tawagan ko siya. Oh, hello. Ikaw ni Jack? Oo, Diana. Kamusta ka mo din? Okay lang kami. Ikaw, kamusta ka na? Diin ka subong. Ako, Ari sa Negros. Okay lang kami din eh. Ito siguro ang lugar nga ginaestaran ninyo, Jack. Tauhay? Ako? Oo, Diana. Kataom sa lugar, Kitty. Ako may tsimpo ka. Lagaw ka muli ah.
Pwede man. Sige, hambalon ko si nanay. Kay kung okay siya, ma-leave lang dayon ako. Oo, Diana. Kag may rason gid nga magkanto ka mo diri. Kay nagaplano kami nga magpakasal ni Fatima. Oh, Oo, Diana. Ginapaariglo ko gani sa akong amigo. Kay bisan sa West lang mapakasal kami ni Fatima. O di gani sa mayor okay na na. Ang importante nga makasal kami. Sabi mo, nagabusong nagadaan siya. amo pala? Ate, sige. Hambala lang kami ni nanay kung saan o Kay makadto kami diya. Oo, Diana. Tiyuon ko na ya. Oo, gali. Kamusta mga kakabataan ni Bining? Wala ba sila nagpasaway sa imo? Oh, wala, Jack. Kamanga buot bala sa ila. Kaplano gani ako nga paeskwelahon ko sila lima. Abo, maayo gid Diana. O sige, paeskwelahan sila kay mabulig ako. Matag ako sa kwarta. Oo, Jack. Asikasuhon ko paeskwelahon ko sila liwat, Jack. Sige, Diana. Salamat gid sige. Tawagan ta lang kamo ni Naiminda kung saan ugi kami kasalo ni Fatima. Ari na, sir. Nabaton ko na. Oo, kompleto ng data, sir. Okay, sir. Oo. May tao man ako dito, sir. Ipa-double check ko sa iya. Oo, sir. Trabahoon namon ini sa labing madaling panahon, sir. Yes, sir. Salamat, sir. Sige, sir. Bye. Kuntakon ko sa Jack. Kinanglan matipon ko ng mga tao ko para makasugilanan kami. Dako nga obra ini. Tawagan ko si Jack. Pariporton ko sila sa bong. Para na si Kulot, nagapakanto na sa dresakon. Nagsakay gid man ang animal sa diskarte ko. Masyong, No? ano na? Oo, Kulot. Aran ang kwarta nga gipadala ni Busing. Para nga may magamit ka sa pagpalagyo mo. Kag may items man siya nga ginpahatag para konsumo mo. Wow, salamat gini. Ha, amba na siya Masyong nga salamat kita. Oh, nga, init nagig ko kuno kayo, aw. Oo, gani. Kagamunang rason nga luyag ni Busing nga magsirit kanay. Pabugnaw kanay sa ibang nga lugar. Ay, gali. Hindi dala na ding batang niya para kasirit na ko. Okay Hindi magsako, arinaw. Ano naman? Armas mo na?
Mga biyansong ganinyo sa pagmamati ang ikaduhang bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Action Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa